Duha ka mga babayi nga nagaliho-liho sa dalan sa Bacol City nagdumugay. Insidente na kuhan sa video. Yaring balita exclusive. Sa sininga video, nagahigda sa sidewalk ang duha ka babayi. Talalupang doon nga hindi magbuyanay ang duha samtang ginaganit ang buhok sa isa ka isa. Ginpalapitan na sila kagintinguan nga bulagon sa pila ka lalaki. Makita nga ginasakyan pa sa babaye nga nakaitom ang naka-green nga babaye. Kuha ini sa dalang kwadra kahapon sa hapon. Pareho nga nagaliho-liho sa dalan ang duha ka babayi. Ang naka-green na mo si alias Girly. Nobyo kunin Girly ang ex-boyfriend ni alias Fatima. Apang ang rason gid sang pagdumugay ang pagpabaya ni Fatima sa iya mga kabataan. Ikaw nag-ibis mo na nanay, dapat ikaw tani maobligar sa kabataan mo. Kaya halos tanan nga building ka, complain na nga, ginabutangan na ang mga kristal. Tapos ginabuyayaw nila ang mga katigulangan. Madugay na nga ginapahalin sa lugar ang mga nagaliho-liho sunod sa pinakagwardya sa building. Oo, ginapalin. Man sila tigaling ikabalik ng Japon. Tigabalik mo sila Japon, hindi mo man makuhan kayo. Hindi ko kagapiyara mo sila Japon. Kami di mga gwardya, yawang isa sa wala kisa mayroon bis nga may isa ka oras ang ilaway ti kaya man naman kisa sila mo lang din. Ginkumpirmar sa LGU nga lakip ang mga nakuhaan sa video sa mga pamilya nga nagaliho-liho sa dalan nga makapila ka beses na gin-rescue. Ang family na sir, actually mag-asawa na sila. May araman na sila balay sa barangay 16. Galing kay daw wala sila gansindihanay man sang iya nga pamilya. That's why gin-prepare na lang nila nga magdra sa street magpulog. Gina-encourage man sila sir namon nga magpuli gid sa barangay 16. Kagabi, may maging pang-rescue nga mga minor de edad kag ginapatihan upod man sang duha. Wala na makita sa news team ang pamilya ng Fatima sa lugar. Sa record, sa DSSD, as of February 2026, mayara 22 ka mga pamilya ang nagaliho-liho sa dalanon. Nagapakig-angot ng LGU sa barangay agud makabulig sa pagmonitor. Adrian Prietos. 1 Western Visayas.